Sa number 10, re-elected Vice Governor Gov Ferrer ginakabig nga kadalag-an ang pagkampanya kay Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. bisan pa nga abanse sa boto si Vice President Leni Robredo sa Negros Occidental. Magluwas sa Bacolod, mas mataas ang nakuha nga boto ni Presidential Candidate Leni Robredo kung ikumparar sa leading candidate nga si Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. Pero para kay re-elected Vice Governor Gov Ferrer, kag anay Mayor Sonny Coscolluela nga provincial spokesperson para sa BBM Sara campaign, makabigi hapon ini nga kadalagan bangod sang magamay nga margin of votes. Sang 2016, masobra sa tunga sa milyon ang abanse sa ni Robredo kay Marcos sa vice presidential race. Pero karon may masobra sa 30,000 votes ang abanse ni Robredo kontra kay Marcos diri sa probinsya. Ginsiling man ni Ferrer nga karon nga klaro na ang kadalagan ni Marcos, mas maayo kung respetuhon na lang kag mag-move on na ang tanan, ilabi na ang mga supporters sang napierde nga kandidato. Wala niya man mapunggan ang magpautwas bisan pa ginakalipay niya ang resulta sang pagpangampanya kay BBM. For us, though it's a big victory, meaning this is not a pink country. I would like to congratulate the mayors nga pag-start nga daan daw kadamo sa nagbagpaut sa amon, lain naman ning sistema, lain naman ning Negrosanon. After this election, back to work. Accept the defeat. We always tell them we will massacre the opponents in spite of the fact that Vice Governor and I know fully well that this was a big mountain to climb, knowing that we lost 571,000 in Negros 6 years ago.